Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Brum, brum. Brum. Baw grabe ba? Napuno sang baligya ang akong taxi ba?
puno sang mga chicheryas. Mayara sa may salandigan, kag mayari man sa ako na tubang. Bro, ato, may babae nga nagapapara sa akon. Padulugan ko. Broom screech. Abrihan ko ng portahan ng taksi Oh. Sa downtown lang ko. Oo sakay na ma'am, plastar. Malarga na ta ma'am. Brum brum brum. Uy, ano ining sa taxi mo? Mga pagkaon man ini? Mga kalanunon ho? Uy, ano ini nabilin sang pasahero mo? Ginabaligya ko ina ma'am. Uy, ginabaligya? Ining banana chip? Chicharon? Cupcake? Kag puto? Ay abaw, may bukayo pa. Namit na ma'am. Tilawi bala. Parang hindi ka lang mamaaw karo sa downtown. Kundi baka kinot ka pa. Grabe ba? Wala lusot ang kwarta eh. Abe, tagae ko sinang banana chips. Tilawan ko ina Kuwala na mama. Abe, abrayan ko ini. Uy, kanamit gali. Inang bukayo pagid ma'am. Namit na. Butong pa na ginimo nga bukayo. Ati sige tilawan ko man inang bukayo mo. Tilawi Uy, kanamit sa mga kalanunon mga baligya. Hindi na abi commercialize ma'am mo. Pang balay na iya nga mga hinimuan. Ay to, ang bagay sa imo, mangintindiro, hindi kay taxi driver. Uy! Naubos ang baligya mo, Nelson? Oy. Dati nga alala sa ako ng mga pasahero ko. Umutuguro nga napilitan sila nga magkuha sa akong baligyay. Pero tulokon nilang baligya. Dason tulokon man nila ko. Siguro ang sa ilaw na una, nagasiling sila nga, ay, nagapanginyadi pa ho. Ay, Nelson, utok. Utok yung gamiton ta. Uy, boss, damuon mong dala sang kalanuno na. Kamagdala ka lang dayo sang soft drink. Ano? Oo, magdala ka lang sa soft drinks. Para nga pagkaon nila tinapay, may inog padalundon sila.
Huling, tanawa bala si Matan ho? Duha ka beses kuno siya nga nakita nga nagabalik-balik sa Tiangge. Oo man. Masako ang ila pagbakal sang kalanon. Damo kwarta ni Buklan ba? Nasiga matan. Kabalo ka naging nga hindi ako kauyon sang kanin norte. Amo patugin bakal mo. Baw? Uti ano, nakabakal ka sang pork and beans? Oo! Ining lokal nga kanin norte nga damo, mantika, ipakaon na lang na sa ido. Oo! Huling! Isira ang puwerta! Kinagasulod ang malain nga hangin! Ako ya huling? Natak-an nagid ko magsudan sa mga pagkaon nga manamit. Kadi, bukaw-bukaw naman ang kanunta ah! Hoy! Son, ako ginapabati-batian mo? Ay, Buklan! Sino ka nga pabatian ko? Ay wala ko yan nagasapak sa mga tao nga hindi dapat sa lapakon. Sabi na ako, isapak ko sa imo, may pa isapak ko sa mga ido. Tuy, Dugi! Dugi, come on, come on! You eat the curry norte and the pork and beans. Buklan mo na eh! Balik ko son mo dahil. Ah? Hindi na ako magbaligya sang kalanunon, Chutagoy ah. Eh, nga manaw. Kanami sang ginansya mo. Nabalitaan sang tagiyas ng taksi ang ginahimo ko. Ganigin pasakaan niya nga ako narkila. Ano? Tunto nga amo ni ay? Amoy na Chutagoy nga hindi na ako magbaligya. Ang ganansya ko, gustuhan lang niya kwaon. Nag-isa pa, ginambalan ako sang pulis nga hindi ko magbaligya. Samtang nga ara ako sa dalan. Kay base ko na kung makabunggo ako. Mga hisaan, mga hilabtiro. Mayo na lang na sa mga awat ka eh. Tion na iniya para mag-ideya ka. Ay mo gali na kung ako magpalusot ka malain. Ti ano na lang nigili ka ron? Ha? Ginapangitaan pagugudaan sang vaccine card. Kaya mga taxi driver kinanglan complete vaccine. Ay araw naman na iya. Te, nano na lang ni karon? Mapatay ta sinigali sa gutom eh. Class, maghanda ka mo ha. Kayang leksyon naton subong, amo ang recitation. Kinahanglan nga maabti ka mo sa pagsabat. Sino ang nakadiskubre sang Pilipinas? Pipa? Si Magellan, ma'am. Very good.
Sino ang nagpatay kay Magellan? Si Lapu-Lapu, ma'am. Makupkob ko na siya pang ko. Para hindi ko makita ni ma'am. Ay na, nakakuom na ko. Filimon! Kita mo ko Japon ba? Diin ginpatay si Lapu-Lapu. Ha? Kwan, ma'am? Ambot na, ma. Si nanay man yung nagaluto sa balay. Uy, Ginny, bakal na sang utan. Kaya na pa ako nagapanawag, pero wala ka mo makabati. Uy, uray? Ano abi kay ginatudloan pa namon ining amon anak sang iyang leksyon? Uy, amo gali. Kung amo sina, maalam gali ang inyong anak Kay ti, kamugid nga duha ang nagatudlo sa iya mo. Ano nga maalaman? Hindi makahibalo magtudlo ining si Pikto sa amon anak. Ay nga ano ba lang ginapamangkot sang inyo anak, Ginny? Ang iya nga pamangkot, kung san o ginbata si Rizal. Hindi ba kahibalo si Pikto ya? Ano nga, hindi makabaluman? Ginasiguro ko lang, Ginny. Kag para makasiguro, kinanglan, pamangkuton ko anay kung diyan siya nag-star. Para makapamangkot kita sa iya Iloy kung saan o siya ginpanganak. Bugago kagid matuod ho. Nga sugoon mo pang imo anak, nga mamangkot sa iya ginikanan. Kay ti, hindi man sila taga dire. Oy Pikto, para ka makahibalo, si Rizal ang nagpatay kay Magellan sang panahon pa inasang Hapon kag Amerikano. Kag ginpanganak si Rizal sang December 25. Ay, panulay. Pulos gali bugok ang pamilya ni Ginny. Ay, baligyaan ko na lang gani isang utan si Nimpa. Emerson! Grego! O hindi. Daw tips ang una sa hay alay ba? Hoy! Emerson! Hindi ka pa gani karon makasagop sa tubig? Igot ko gani ka sa poste! Ay ahay. Makaluluoy man si Emerson. Buhaton siya gali nga puste. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan na makalingaw sa inyo tanan, bata o kung tigulang.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa radyo. Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyo mga palangga namon nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, nagpangita gid matuod si Nestor sang obra sa syudad. Kag nagpakikita ini sa iya amigo nga nagahingalan kay Doming. Kag ginhamalan siya ni Doming nga magbaligya ini sang Shabu. Kag nagpasugot man si Nestor. Dire sini nga bahin padayonon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail.
Gusto si Migduming? Kung magbaligya ako sa Shabu kinahanglan, gamiton ko sa mayong akon ulo. Kag tingwaon ko lang nga hindi ako mahibalan, nga nagabaligya ako sa Shabu. Nan, amo silang buhaton ko. Anong siling mo, Nestor? Nakakita ka na sang trabaho sa syudad? O, Nay. Ahinti ako, Nay. Ahinte? Ahinte sa ano? Ahinti ako sa insurance, Nay. Kag masugod na dayon ako, buwas. Ano ba lang nga klase sang insurance, ina? Kag nga kadasig sang imo pagsulod, dira, haw? Nagakinahanglan sila dayon, Nay mo. Kundi nakuha dayon ako. Kag kinahanglan, buwas, Nay, masugod na ako. Masugod na ako, buwas, Nay. Maayo kay nakapaminsar ka sang maayo. Kag para nga matilawan ko ikaw. Hatagan ko ikaw sang isa ka sashi. Ibaligya mo ini. Kag tudluan ko ikaw kung saano mo inaibaligya. Kag kung saano mo makilala ang imo baligyaan. Pamati. Dila ko patindog sa plaza. Kuno abi, nagatulutan ako diri sa mga baligya. Nagsilingadaan si Migduming. Nga mahapos ko kuno nga makilalang dapat ko baligyaan sa Shabu. Kay maniwang na, mahigko pa. Maniwang? Ay, ara. Maniwang nga tao. Amo gali ng itsura sa Arga Shabu? Anay ka bala, inguran ko siya. Ari siya, oh. Meg, babakal ka. May ara ka na? Oo, Baw, nakibalo siya nga may ginabaligya ko ba? Ati, kwan, medyo may ari ko di. Dua kagatos lang, Meg. Ati, okay. Ati, sige. Isang ako lang dito sa may sangasang kahoy. Nang tanong ba lang inaong. Hapito lang dito. Tapos malakat ka tayon. Di nang doon kagatos. No, Aryo. Ote, sige, amo na ako. Isang at ko ini sa sangasang kahoy nga inaong. Sa sina, wala sa may matubo nga pagbatunay na mo sa siya bukag sa doon kagatos nga ini. Ari na. Karon, isang at ko rin ini. Ara, piho na. May dua kagatos na ako. Kita mo na? Kundi nakaduha kagatos kadayon? Ote, kaya mo nagbagbaligya sina? Okay, Mig. Ote, sige na. Hatagin na lang ko sa isa kadusina. Okay, hatagan ko ikaw. Pero sa nasiling ko na, halong kagid nga hindi ka madakpan, ha? Kag kung ano gin man ang matabo, hindi mo pag-akuon nga nagabaligya ka sang Shabu. Uunit.
Padama ko dali sa mga kilala ko nga nagalagaw-lagaw lang mo. Kung mahimo ko silang suki, ihimuon ko Dako nga kwarta ni Dayon. Pero kinahanglan, mahalong gid ko Ilabilagin sa kay nanay. Basig ba manugod sa kay tatay Piho, bakulon ko ni tatay sa bugsay mo. Barakat kami, boss, ni Muroy na Mamunit kami Mamunit ka mo? Ay, hindi ba lang nga nag-obra ka na? Ay nga, nga mamunit ka? Wala kami subong sa obra, nay. Wala kami opisina. Kay Halidie subong. Ano nga halidi man? Bonifacio din, nay. Ay, amo gali. Oo, nay. Amo na nga ginagad ko ni Mig Muroy. Kagbasi kung dito na lang kami manyaga sa suba, nay Amo na nga madala na lang kami sang pwede namon makaon dito. Ate, sige kamo ang mahibalo. Ginhatagan ni Doming sang isa ka siyang syabo si Nestor. Kagintuluan niya ini kung ano ang iya nga buhaton. Isa kaadlaw sina, naglisensya si Nestor sa akon nga mamunit sila kuno ni Muroy sa suba. Sa pagpadayon ko pagid. Ano ka? Kadamo sa nabunit nato no? Amo matuod, Mig. Pero mapahuway anay kita. Kagugali, Mig. May sigarilyo ako diri no? Manigarilyo tanay Pero na nga sigarilyo, Meg? Baratuhon lang ni local made. Pero namit niya, Mig. Ginatag na sa ako sa amigo ko. Ari, Ari, imo isa, ako maning isa, Abe? Sige, abe, tirawan tani. Leka. Ari, may dala ko din nga lightero. Sindihan ko bala. Be, ako man? Kanami ba? Kanami sa sigarilyo nga ini? Di ka nagbakal man? Wala magani ko kabalumig. Ginatag lang sa amigo ko sa akon. Kaga naglakat na to sa pabalik sa Saudi mo. Ay sa abroad galit ni Magalin, Meg? Oo, Meg. Tadali na. Mamunit kita liwat Okay Si Meg Muroy may niyo. Meg? Nga Meg, Nestor? Meg? Ha? O nga Nga, Meg, ano natabo? Wala man, pero may isiling ko si mo. Ang ginsigarilyo tatubla, may ara ka pa da? Wala na gani, Meg. Amo lang to. Kaya nga ako na amigo, nagbalik na to sa Saudi. Ti wala na ko pangayuan Gusto ko, Meg, nga makasigarilyo tuliwat. Ay? Manami gali, Meg. Di na to kabakal man. Ha? Sulati sa blang nga padalaan niya kita diri. Sige na, isan pilamig. Masugot ko. Matukos ko. Ba? Tuksan mo to, Od? Kamahal sa nga sigarilyo, Mig mo? Wala ka, sumig kanugon sa akong kwarta kung hindi ako makabakal sana. Kabalo ka naman yung may pigiri kimiya. Tinatagan ako ni nanay nga sa partida ta. Ate, sige, Mig Sige. Hatagi ko na sa 1,000 kay ma-order kita sina sa abroad. Ay, salamat. Anaga. Haring kwarta Yata ko ni Simo. Basta, siguruhon mo lang bigang may masigarilyo ta. Oo. Nagpatigid si Mig Muroy. Nga dito ako nagkuha sa sigarilyo nga to sa amigo ko sa Saudi. Pero ako
Mapakuno-kuno lang kaya nga wala ko isang labot kung ano gidman ang matabo. Boom! Mga kawatan! Mga wala sang huya! Boboy set! Nagainit gid ang ulo ko! Uy, miga marit! Nga akig gahaw! Aking gid ako miga, Tilde. Hamak mo ha? Pating akong kaldero nga nalipatan ko lang kagabi sa idalom. Gingkawat sang konfino nga makawat kag makalam sang kamo. Uy, ano? Kaldero mo, ginkawat? Oo! Boom! Mga boyset gid! Ano karon yang tigangan, kuya? Miga Tilde. May extra ka pa nga kaldero dito? Mahulam ko anay kay mabakalan ko karon sa hapon. Oo, dali dire bala. Kay ipahulam ko sa imo ang akong isa ka kaldero. Ay, Job. Pasalubong ko gali sa imo Ba? Sa akon? Inang jutay nga kahon? Oo. Nakaibalo man ko nga pilakadlo man nga wala ko diri makakadto sa inyo. Masako ako sa trabaho ko eh. Gani gindalaan ko ikaw sa pasalubong. O sige na, bukara na. Sige na lang gani Abi, bukaron ko. Uy! Bracelet? Uy, hala! Gold! Gold pa ini, Nestor, ha? Kamahal bala sini? Para 5,000 man lang ina. Chicken feed Wala na sa ako niya sweldo ya. Ang buot mo silingon. Dako ang sweldo mo? Oo Medyo dako man. Medyo dako-dako. Amo na nga, ginatagan ko ikaw sa pasalubong. Sa dason bulan siguro, basta makabakal ako sa sarakyan. Pwede ko ba na ikaw mahagad nga magpamasyar, Job? Abaho! All the time. Basta ikaw, Nestor. Yes! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Dali lagi mo kami nagsita pagpapates yung matahong nga drama kwanta na yung report no development report sining pagpatay no sang duwa iya ka mga taga Negros Occidental taga Banwa sa naginang binalbagan nga nasa puwan dito iya sa may Banwa sang Sibulan sa Negros Oriental. Tapos kaniya ang na-identify sa mga pamilya no ano ba lang sa likod sining pagpatay no sining duwa iya ka mga biktima nga ati initial report no maglibin ini sila nga nakalabot dito iya sa may probinsya sa Negros Oriental Si Bomboando Burgos sa patrol may ara sa pagpakigangot na development sa pamilya no siling mga biktima no nga gin patay ginhalid ang labangkay no dito iya sa isa ka maligwin nga lugar nasakpan niya sang Banwa sang Sibulan sa Negros Oriental. Sampai kanya kwanta dugang nga detalye po sa kay Bombo Andro Burgos sa patrol. Bombo Andro, mayong hapon kami. Bombo Dennis, live kita diri sa Hacienda Galera, no? Barangay Nanunga sa Banwa, Ginigaran, which is Bombo Dennis, isa sa mga biktima diri nagapuyo, no? Sa ato ni subong nga tupad, kag sa likod diri naton Bombo Dennis, amo ni ang ano yan, no? Ang ahaya ya subong diri sa ilan nga lugar. Actually, Bombo Dennis, ato man ni makaupod subong ang iyang iloy gid no nga si Ma'am Mary Ann Batalya. Kaya ang biktima Bombo Dennis king kilala ni kay Robbie, no? Robbie Batalya sang Banwa sa Ginigaran Bombo Dennis nga na mention man to kaina nga ang bangkay ni sang iyang live-in partner nga si Jennifer Garzola ang parehas ni nga nasapuan dito sa Banwa sang Sibulan sa probinsya sa Negros Oriental Bombo Dennis. But subong no ato man ni pagasaysay sa iyang iloy kung paano ini bala kung ano ning istorya kag kung ano ning pagkilala nila sa ilang himata nga si Robbie Batalya Bombo Dennis. Mamayng hapon live kita sa Bombo Radio
sa piyang linya si Bombo Dennis Robica. Ma'am Mary Ann, before ini nagluntad ang ginasiling nga salvage ang imong anak ka. Nakapalapit diri siya bala, ma'am? Digto sa sir sa may Bacolod, digto kami. Birthday ng January 31. Nang panyapon pa kami digto sa amon nga Tiangge. Tapos ang lisensya sa nga makadto sa kuno sa amigo ya. Okay. Tapos dalay pa ganing iban nga sudaan law. Ason tiyambal ko sa iya nang mapuli ka man de. Nya balaan lang ni Ma kung makapauli ko, kung basi buwas. Di pagka, way sa kapauli, pagkaaga, text ko sa, hablisin ko sa, ko to, nang mapuli ka, di kay maluto ko pamahaw. Ambalya, nang layo na ko. Siling ko diin ka haw. Siling niya, nang may ginkaduan lang ko, nang nang tawid dagat, ambalya. Hindi daw nang nuya ko, wala ako kayang lisensya sa amigo, yan lang siya makadto. Hindi pa man ko sa kundi siya makadto niya, nang sige lang nang okay man sa kuno. Tapos ang ilang live-in partner yan na, dabali nagbulagay, na sila duwa mo, nang ang live-in partner yan, may batasan ba lang ng pangutang, balahaw. Pangutang, hindi pabulag ko sila nga duwa, kay doon pirmi pa talaga inaway, tapos siya pang hinasakit ang live-in partner yan na, tingin pabulag ko sila nga duwa. Pero wala ko gali kabalong sa paglakat yan na of the night, mas nagapon, nagpasalig yan lang, wala nga mabulag sa, pero wala ko balong nga of the night sila nga duwa. Dali lang gid, ma'am. Pila ni ma'am katuig na of the night, ma'am? Or nang inarelasyon, ma'am? Pila na katuig? Wala pa, mga manok apat, manong tanin ni kabulan sa Sila? sa pisa uno sa So ano bago naman. pa lang gid sila gali kilalahay. Nang ambal ko diin ka haw. Wala ako pag saya nanugid yang kun din sa makadto. Tipos ko basta mat-text ka lang sa akon nga kun okay ka. Kun okay ka, ambal tapos yung siya ho yan di kailangan magkabalaka kay nang wala sang may matabo sa akon. Ang number sa akon. Diba? Ti adlaw ka text ra sa sakon, ti okay man lang ko kay para daw hindi man ko bala magkalangkag daw ginaano yaman ko. Tapos ang sang February 14. Oo. Nang gulpilis na nawag sa kon aga, ang balyama, nang malagaw ka di sakon, siling ko din ka haw, yari ko dumagiti. Siling ko tiga pa baksin pa ko kay sikandos ko mong. Siling ko tiga pa ko to nagbabaksin pa ko, siya ti ko magtapos ka lang So, pag tapos ko, nagpuli ko di siya ambay sa akong dalong ko nung yamanghod, kag ang magulang niya piton ko sa kabangkalan. Nya kay kamo lang akon Valentine's Day amo pa na sa siling ko tinakat kami takat kami sang sang digto na sa may terminal series na to gisugat naman kami gidala kami sa Optimum Pension House nga ginasikin na nila nang may kwarto man kami nga amon. Nung nagamba pa sa galing nga primero nga sinuupo mo da. Nya kuno may mamasang sa kuno balahaw. May mamasang sa mayo niya kay nang tigulang niya kung kay do may kuno kwarta niya mo nang basakon. Di pag abot ko na mo pabot-abot pa ko lang masudod ang iya nga ginahambaya nga mo na oo. Siling ko sa iya di nang imo nga niya may ubra pa nang ubra pa to ya hambaya. Isang gabi nang ginagadya kami nga manyapon. Manyapon kami sa sagwa. Tapos daw ya ko balahaw daw ya ko lang gapay bidibid sa basta nga nang ara galing niya ang yagali upod ang na si Jennifer na kay gibalaan niya nga dando aki ko sa mo kami aki ko sa babae mo. Okay. Sila niya mang ko sinig gadi bala upod mo haw. Nya basta nang pasensya lang ko bala magamon sa pasensya lang ko ma nang si Jennifer magid akon upod. Di siling ko kaya naman ko tinga paano mo sa bunga kitloy man sa sakon nga tinipasugtan ko naman natin nanyapon kami sa sagwa. Yun sa pagka 16
nang gano'n ako lang nga mapuli haw. Sisiling ko sa iya to mapuli na kami. Kaya di pa sa tani gusto nga mapuli kami. Lingko tingnan man ko kay ti gagastos lang nga daan kay lingko kada bila pa kami nga daan dito. Lingko sige lang to kay nakita ta naman ka. Lingko nakita ta naman ka nang nga okay ka man lang di. Amo lang to sa pagpuli na namo gidalo man nila kami sa migwaan dampi. Amo lang tong na dahil pagkasabado naman sir sa pagkasabado ni ho nag-video call sa sakon gapanya sila sa may sa may Jollibee. Okay. Amaya sakon mang may bugas pa kamuda siling ko jutay na lang siya ti padalaan ta kada bakal bugas. Siling ko ti ambal mo sang iya nga amiga na siling niya ako lang karon tama padala sa imo. Kumano sigaw la sulat man ko sir nga padala sa wala. So, pero naka-video call pag isa sa auto dyan sa Manila, sa kamutang amuto nga, daw mga, pagdapos siya ko na-video call sa ako, nag-video call sa auto dyan sa Manila, nag-video call ba sa auto dyan pag inaho. Kaso sang mga alas 8 kung sang gabi, nag-video call ba sa ako, ngayon nablos nga sa sagwa. Pero hindi ko nablaman mo, gabanday ko sang iyang i-text nga, kung nakapadala sa kunwala. Luwa ay good sir, asa sang aga. Asa sang pagka Domingo. Wala ko magyapon tapos hindi man sa online, hindi nang tawagan ko yung cellphone, di wala na nagaano. Unattended na. Unattended na. Di nang natiksan ko to. Ambal mo nga padala ka. Ko ano mo reply nga duwa da man nga tasang pagka-Lunes, galiwasan ako kay wala na yung matabuga. Contact siya, permise mo. Gaano ginasaya, bisan text lang niya, gaano lang ginasaya nga, okay lang ko di maaga mo ginasaya. Isang takdo na kadto pa wala kang ko nga hindi ko na sa makontak tapos hindi man sila online nga duwas ko ano natabo sa inyo da pero text lang ko gyapon. Ano natabo sa inyo da to man. Ko wagi ka mo yan nagaano haw. Sige ko tawag hasta sang Lunes ang gabi na daw hindi na ko mapamtang daw ako ba na dughan ko. Pagka Martes ang kagahon ng dagol pinak mo na nakabugtaw na siya kadawat ko dami nagakupo sa akong mga tugnaw. Okay. Kasi pagbugtaw ko siya bla daw ng ko nang kubak-kubagi niya dughan ko ya. Siya din nagsulod sa pinsar mo? Siya gid daw nagsulod sa pinsar ko daw dinugol pinak mo daw nagkubak-kubag dughan ko. Siling ko na nang Mayo paguro mag-Atlanta ko balita ngayon sa Dumaguete bala ng sa bandera na pala sir. Ambot nga daw tayo, may mga pagbukas ko sa sir, mga alas 4 to. Ang nga balita mo ginadayon nga may duwa ka kapresilan nga nakitaan sa tayo sa may sa may Sibulan. Sa may Sibulan. Pero nga nakambal pa tong announcer nga halin ko na sila sa may Luok. Kasi wala sila makilalaan kay wala sang may nakuha sila biskan lang bala nga sa ila nga haw. Oo. Lalaki kag babae tapos ang laki damo tato. Doon nag-gid sa pinsan pasi bata ko to balahaw siguro man pasi bata ko natublag tawagan ko na siya ho. Ko dai nang bladay ang ang radio amo na bang stasyon. Oo, ang stasyon bladay.